Hi, ini ang akong home tour. Ari ang kusina. Ari inyo makita nga wala mga pangkusina nga gamit sa panggerahan. Kung sa akon lang, mas maayo kung wala mga pangkusina nga sa panggerahan kay mas mahapos tinuan. Diri mo makita nga nahimos ang pagkaon sa kahon. Kung amos ni simple kitang pangluto sang panyapon, kay kung simple lang ang pagluto, mas maayo ang aton pagkaon. Hari inyo makita ang sala. Hi Marcel! Hi. Ilabi na gid para sa akon, importante nga mahamot ang amon balay, te nagagamit ako mga essential oils sa diffuser namon. Nanotisiran ko nga mas mataway ang pamatya ko kung nagagamit ako sang mga hamot sang bulak, pareho sa jasmine o kung ilang-ilang. Mas matawhay man ang pamatya ko kung mayara mga tanom sa balay. Nagapinsar gid ako nga kung ako lang isa, punon ko akong balay sang mga tanom, apang base hindi si Marcel gusto nagpuyo sa kagulangan. Ari inyo makita ang matahom nga kahon nga kinhimo sa akong nanay para putangan sa akong mga devices. Ginorekomendar ko gid nga hindi ka mo magdala sang inyong nga mga devices sa kwarto para makatulog ka mo sang mas maayo. Para ang balkon, nanamian gid ko kung magpamahaw kami sa dira, pero medyo tugnaw kag maulanon subong. Tumtuman ko nga sanguna pagsaylo ko dire, nagluto ako sang dako nga tumpok sang pancakes para magkaon sa balkon. Ari inyon makita ang kwarto. Gusto ko maskin simple lang. Namikit siguro kung mayara mga tanom, pero hindi pwede kay wala adlaw dire. Nakatrabaho si Marcel sa sululatan dire, samtang nakatrabaho ako sa co-working space. Sa Amusani, mas productive kami. Tapos na akong home tour. Kabay pang nagustuhan ninyo.